recovered patients nga mag-donate sang blood plasma. Third kag final reading ordinansa nga nagatukod sa Healthcare Coordinating Committee for COVID-19. Sa mga balita national, gobyerno mag-uumpisa na sa pag-hire sang dugang nga 50,000 ka mga contact tracers. Pilipinas nag-record sang dugang nga masobra 20,000 ka mga recovery sa COVID-19. Sa balita international, 12 patay sa landslide sa pungsod Nepal. Sa sports, Nuggets kag Clippers patas na sa serye sa NBA semifinals. Balita entertainment, Janela Salvador ginako ang relasyon kay Marcus Patterson. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang mga pahanumdum agud makalikaw sa virus samtang yara sa trabaho. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 14, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag ako naman Aksyon John Diaz. Kag karon sa detalye na sang lakat sang panahon. Las 3 kainas ang kaagahon ang low pressure area kon LPA ang nakitaan sa 175 kilometros na sidlangan sang Davao City, Davao del Sur. Ang Visayas ang mangin umon nga may laptalap nga pag-ulan kag pagpanaguob tungod sa low pressure area. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatsagan sa Visayas kag ang baybayon mangin mahinay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Bugos nga Negros Occidental yara sa 24 degrees Celsius, tubtob 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag tak na 5:45 ka inas ang aga kag magatumod tak na 5:58 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:12. Ang nagapanguna nga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid. Alright, good morning sa atong liwat nga mga kaaksyon. Good morning na sa mga nagapamati karon nga aga. It's a good and brand new day, Monday, Aksyon Dorel. It's a Monday morning. Yes, Aksyon John. Good morning, liwat mga kaaksyon. Good morning. I-check to dabi nga aton tanan nga mga Facebook Live viewers nga pamati na karon nga aga Aksyon Dorel. Kanami sa aton nga morning. Yes, of course. Kanami sang tiyempo. Yes, every day dapat nami gid ang morning Aksyon John. Yes. Sana no pa nakalain, dapat nami gid. Bongga man. Mongga. Perfect. Good morning, So, no? Sa aton nga sige. mga Facebook Live viewers. Amo na siya. Good morning kay Mr. Melvin Penafiel. Good morning Aksyon Radyo Bacolod. Angel Grace Panhilason. Wala audio. Ara na. Nagbalik na guro, no? Kasi kagina pa na. Guro, gina. Kasi balitang bayan numero 1. Siling Siling ko gid. Diri sa Aksyon John, kay Miss Loading siya. Siling ko gid. Kay Miss Seven Heaven, mayong aga, ara siya. Kay Rita De Leon Catalan, good morning. Bambi Padernal, good morning man sa imo. Kay Sir Philip Alonsagay, ara man siya. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning again, Papang. Kag Mami Doors, Papang John. Pag-greet ko lang gali si Sir Johnny Haudines. Kag kay Mia Halipa, 2020 Linay sang San Enrique. Wow. Linay Iba sa siya, San- iyang mga friend, mga Linay na. Ibang level. Live mag-incident. Tiwag kita da. Kay Michael Joseph Helado, happy Monday morning sa inyo duha. Papang John. Ala, Papang ka na gid dyan. Papang naging kuya si Papang ano na dam. Wala Papang mo Papang. Kag Pretty Ay, kalaan, Mami Dorel. Oh, Seryoso. diba? Papang Diba? and Mommy. Ay, kalaan. Programa ito din sa Papang and Mommy. Na, hampay maghalong gid kita tanan. Sige lang. Kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning. Aksyon Radyo Bacol, good morning. Aksyon Radyo Dorel. Aksyon John, kag happy Monday ka na. Ay, kada. Okay, good morning kay Jesselyn Andrada Tiangson. Good morning Aksyon John and Aksyon Dor watching from Mansilingan. Good morning landa kay Liriana Bridget Tiangson and Prince Tiangson. Keep safe everyone. Good morning kay Kapitan Boy Pico dala sa Barangay Mansilingan. Yes. Kay Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning. Good morning man. Aksyon kay Sir Michael Jun Season. Keep safe to all. Greet ko lang Victorio Hison Jr. sang Deca Homes. Gapaurok-urok gid sa pamati
Masbati samtang nagapangape. Monitor from Paranaque. Salamat. Good morning kay Ma'am Agnes Grace Hilyada Balenya. Good morning, Lord John. Good morning, Ma'am. Good morning kay Ma'am Cory Vidaha. Good morning. Night ko na sa ila, siguro ya. Kasi manugtulog na siya. Ay, siguro. Kay gabi ito sa ila. Okay. Yes. Good morning kay Manang Hopia, Manang kay Zenya Lane Chorima. Good morning kay Luwinzi Monteribano. Good morning kay John Del Belja Villarin nga naga-monitor, and kay Noli Belisario Diaz. And good morning and happy birthday kay Miko Brian Velez. He is celebrating his 60th birthday today. Yes. 60th yun siya. Basta yung mga friends, 60th birthday. Nan, siling ko, ge. Gina-describe siya ni ko nung pinakami matahom nga baba sa kalibutan. Ngaman. The most beautiful mouth ever. Galing. Kaya kung magambal na siya mahalong kagid. Good morning and Dapat belated happy birthday. Keep up the good mouth. Kasabat. From your friends, greet lang sila ni Ali Disinyo, ni Karil Diazes, of course si Vince Menasalvas and Dorel. Si Dorel Castaños, happy 60th birthday. Very Very old, senior citizen. Kay Carl Neil Ron Manaay, good morning. Hi lang kay Miguel Liza Joy Ilon Amoroso. Kag sa kay Michael Oberas, kag sa Taranya Bitaw staff. Wow. Good morning sa Taranya Bitaw staff. Action Bitaw dyan staff. sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche. Kaya Trixie Busay Idol John, good morning, ka-monitor ko diya. Lainggit man yung mga idol. Lainggit man sa... Kaya Junjun Nonyata, good morning. Zenaida Palo, good morning. Watching from Cavite. Shout out lang ko no Palo family. Kay Agnes Balenya, Action John sa LCC Isabela, siya kapamate. Yes. Veronica Santilla Manukan, morning ka namin isang tiyog mo Action John. Abaw! Kanami, gidya ko na Action John. Do ka Mayo, ma'am. From Vanessa Mayo, alin naman sa watching live while on duty. At least I'm off for 2 days. Bow, makarelax-relax si ma'am. Yippee and yay. God bless and stay safe. A caller from the twin cities, Minneapolis, Minnesota. Stand by mga ka-aksyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Oras ginadulong sa kaalawan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Kagkaron sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Nagapanawagan ng sangguniang panglungsod sa Bacolod sa tanan nga COVID-19 recovered patients sa syudad nga magdonar sang blood plasma para sa convalescent plasma treatment sa mga COVID-19 patients. Ini ang base sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Simple Distrito nga gin-aprobahan sang konseho. Suno sa konsihal, ang convalescent plasma therapy ang isa ka procedure sa pagdonar sang dugo sa mga nag-ayo sa masakit para ibulig sa iban pa nga pasyente. Nasaad sa resolusyon nga ang dugo nga gindonar sang naka-recover nga pasyente ang mayaras ng antibody sa virus nga makabulig para pakigbatuan ang kagaaw. Suno kay distrito, ang plasma therapy ang ginausar sa iban nga pungsod ka nakitaan nga epektibo para sa moderate kag severe COVID-19 cases. Ang Bacolod Interagency Task Force paagi sa Bacolod City Health Office kagliga ng mga barangay ang gintugyanan nga maghimo sang nagakaigo o kon listahan
sa mga volunteers nga mayara sang ilang mga contact numbers kag address nga pwede ihatag sa tanan nga mga ospital. Sa Nabaluan na Bacolod City ang may masobra na sa 1,000 nga nagka-recover sa COVID-19. Samtang nag-author man sa distrito sang resolusyon nga nagapangabay sa Local Interagency Task Force ka Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga magpag-iangot sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para magbakal sa COVID-19 medicines nga remdesivir para sa moderate kag severe nga mga pasyente. Ginaprobahan sang Sangguniang Panlunsod sa Bacolod sa third kag final reading ordinansa nga nagatukod sa Healthcare Coordinating Committee for COVID-19 Patients. Ang ordinansa ang gin-author ni Councilor Cindy Rojas, Chair sa Committee on Health, upod man sa Councilors Renesito Novero, Archie Baribar kag Ana Marie Palermo. Nasaad sa aprobadong ordinansa nga alkalde ang magapungko nga chairman, samtang vice chairman naman ang city administrator. Tuyo sang ordinansa nga mapasangka ng kampanya batok sa makalalaton nga balatian kag malikawan nga mabutang sa peligro ang kabuhi sa mga healthcare workers. Lakip sa mga aktibidad ang sang komitiba among daily data submission sa kada alas 8 sang aga, daily huddle kada alas 10 sang aga, kag regular caucus meeting sa kada Martes nga adlaw. Gintugyanan ang Bacolod CHO sa pagbalay sang dugang nga implementing rules and regulations o kon IRR sa sulod sang 5 ka adlaw matapos aprobahan ang ordinansa. Samtang 207 sa 219 kabag-o nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas ang ginakabing nga local cases. May siyam naman ang locally stranded individuals kag 3 ang returning OFWs. Sa records ng Department of Health 6, ang Western Visayas ang may kabilugan nga 7,555 ka kasos ng COVID-19. Ang 219 na record sa syudad sang Bacolod o kung sa 219 na record sa syudad sang Bacolod ang 89, Negros Occidental nga may 71, syudad sang Iloilo nga may 32, Capiz nga may 17, kag probinsya sang Iloilo nga may 10. Ginanunsyo man sang DOH6 nga 82 ka recoveries ang nagdala sa kabilugan ng 4,184. Ini nga ang record sa syudad sang Iloilo nga may 42, syudad sang Bacolod nga may 23, probinsya sang Iloilo nga may 7, Capiz nga may 3, Antique nga may 2 kag isa sa Aklan. Samtang ang Negros Occidental naman ang nakarecord sang isa ka napatay nga nagdala sa kabilugan nga 118 ang napatay sa COVID-19 sa Western Visayas. Ang Western Visayas nakapagwa sang 1927 ka laboratory results nga may 219 ka bag-o nga kaso, 13 ka repeat test, kag 1,695 ka negatibo nga kaso kag wala sang repeat test. Nag-apela si Senator Bongo sa Bacolod noon sang dugang nga kooperasyon pagi sa pagsunod sa ginapatuman nga quarantine protocols. Sa virtual message ginpanumdum sang senador ang Bacolod noon sa nagsaka nga numero o kon kadamuon sang COVID-19 rason nga dapat limitahan ang pagwa sa balay kung hindi man kinahanglanon. Magsuksok sang face mask, mag-social distancing, kag masami nga maghugas sang kamot. Suno kay go tuyo sa pulisa sang gobyerno agod nga mabalanse ang tanan, mabalik sa normal ekonomiya subong man paghatag proteksyon sa ikaing lawas kag seguridad sang publiko. Gani importante ang kooperasyon kag pagsunod sa mga Pinoy sa mga protocols para makabulig sa komunidad. Una diri ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpaidalom sa syudad sang Bacolod sa modified ECQ kasunod sa rekomendasyon sang National Task Force on COVID-19 nga ginapangunahan ni Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Nangin madinalagon ang duha ka adlaw nga Metro 3rd Contact Tracing Seminar sa Don Alejandro Acunayap Kaina Arts and Cultural Center sa syudad sang Victorias. Ini ang ginpartisipahan sa mga barangay kapitan kag iban pang opisyal sang barangay kag Barangay Health Emergency Response Team. Ang seminar ang gin-facilitate sang talatapan ni 3rd District Congressman Kiko Benitez sa koordinasyon ni Interagency Task Force Deputy Chief Implementer for Visayas, Retired General Mel Feliciano. Nagsabi bilang host ang syudad sang Victoria, samtang speaker naman si Victoria City Health Officer Dr. Richard Galitos. Katuyuan sang seminar nga makapasangkad ang ihibalo sa mga partisipante agud mangin maayo ang contact tracers kag suportahan ang kampanya sang gobyerno batok sa COVID-19. Ang seminar ginpatigayon sa Setyembre 11 tubtob 12. Ginpalawig halin Setyembre 14 tubtob 16 ang temporaryo nga pagpasira sa New City Hall sa syudad sang Talisay.
Sa Facebook post sang HRMO Talisay, tuyo sang pagpalawig sa closure agud masiguro ang seguridad sang tanan nga personal sa nagkrainlaing opisina kag para sa interes sang publiko nga may transaksyon sa New City Hall. Samtang magapabilin ang operasyon sa mga opisina nga nahamtang sa Old City Hall, Merkado kag Slaughterhouse, City Plaza, Senior Citizen, PWD, Secured Section sa City Health, kag CDRRMO lakip na ang garbage collection services. Sa dugang pangabalita lokal, wala pa nabaton sa Department of Interior and Local Government kung DILG Bacolod ang 6 kabulang nga preventive suspension order sa 3 ka mga kapitan sa syudad sang Bacolod angot sa ginaligar anomalya sa pagpatuman sa Social Amelioration Program o KONSAP. Setyembre 2 sang nagwa ang suspension order o kung nagpagwas ang suspension order ang Office of the Ombudsman batok sa 89 ka mga kapitan nationwide bangod sa anomalya sa SAP kag 3 dari ang gikan sa syudad sang Bacolod nga ginalipikan dakipan ni Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob, Kapitan Evelyn Taasan sang Barangay 11 kag Kapitan Kim Pirano sang Barangay 19. Nasaad man sa mando sang Ombudsman nga may babakod nga ebidensya batok sa mga ginagusar nga mga kapitan. Suno kay DILG Bacolod Director Joy Maridet Madayag, wala pa man sila nakabaton sang formal nga suspension order kag iya lamang nahibaluan ang ining nga balita paagi sa press release ng DILG Central Office. Ginpatag ni Madayag nga ang suspension order ang una nga mabaton sang DILG Region 6 kag ining ipapanaog sa DILG Bacolod. Ginalantaw ni Madayag nga pwede man nga si Mayor Bing Lunardia ang mag-service ng suspension order bangod siya ang immediate supervisor sa mga kapitan o kung pwede man nga ang ilahen siya ang mag-service sang mando. Suno kay Madayag, ang number 1 kagawad among mag-take over sa kada o kung sa pagpangalagad bilang acting punong barangay. Pero as to the documents na kung may order na kami to implement, wala pa. So, ang katabusin na, usually, halin sa Office of the Ombudsman, i-transmit na nila sa central office namon, then through channel, panaog sa region, panaog rin sa city. Nabatian si DILG Bacolod Director Joy Maridet Madayag. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat inuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon radyo Bacolod sa luto sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon radyo. Good morning sa liwat sa atong tanan nga mga listeners nga nagapamati via Facebook Live. Good morning sa liwat Aksyon Dorel. Good morning kay Ma'am Gemma Makilan. Good day Ma'am and Sir pakigreet sa mother ko nga si Gloria Makilan nga nagapamati gid subong nga aga. And gwapa kuno nga Dorel Cabatu. Good day Ma'am from Ma'am Trexie Iboso. Iboseo, sorry. Good morning kay Noah Tihada Kambal joining us. Sarmin Poras. Nila kay Ate Milo Diaz, kay JC Abaha. Ano naman si JC Abaha? Kilala mo rin sa? tong cream sa una sa UNOR. Itong cream sa una sa UNOR. Si Patrol Si Man. daw kagin siya president, diba? Vice President Vice sa President SSG. sa SSG. The no campaign Vice President. Sarap na. Bongga. Nagdaog Winner lang lang yun. isa, di ba?
Lain Lain maging sa gid man mga JC abaha. Yes, lain gid iya. Hindi gid Oo. mabang-bang. Oo, greet lang ko no regards ako no si Ma'am Balya. Pwede lang na. Friend kami sa Facebook actually. Sa Ligad adlaw lang. Yambal gidor. Mas kikita ka monitor siguro. Basta ka pamati siya. Tiyara siya kay Simo gaupod. Oo, ti kabalok na naman. Bale, hi lang ko no. Ay, kailan, hello? Oh, hello! Sige na. Pabebe. Hello? Good morning kay RJ Roberto Lamis Jr. Maganda pala si Ma'am Dorel Cabatu. Ay, bawa ka lang. Sana ma-meet kita. Ma-meet kita in Bawa person. ka lang. It's a meet. Hindi mo gusto mag-meet up, Hindi sir. pa pwede kay COVID. Hindi mo gusto mag-meet up, sir. Basta mag-meet up ka, dapat may upod. Ang samong, hindi na pwede nga siya lang isa. Oh my God. Dapat may guardian. Isa. Kay kabalok ka, mga artista, may guardian. Ay, kalay. Kulang na gani PSG. Na, sige, agad. Ang PSG ya, ara sa likod niya subong, naka-red. Mambala mo siya kung pamuyong ko, di ba lang? Aga pa mo yung doon sa gali. Tapos Nice. kung gusto mo mag-meet sa kay Aksyon Dorel, maupod ka man babae, kaya sa PSG ya, kinanglanon. Correct, di ba? Kaya dapat ang doon single. Single. Kaya single ng PSG. Single na sa? Oo, gapa feeling ano lang siya. My Aga-assume lang siya. girlfriend. oo. Kabudlay mag-assume, no? At man tayo kasi- nakita sa balita special. Yes. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Dali lang kay gadula di ako no ikaw danay. Good morning kay Sinaida Palo. Good morning, Suelo family. Rosalie, good morning. Kay Luwinzy Montelibano, good morning, Aksyon Jan. Good morning, Luwinzy. Kay Daniel Dira. Kay Tita Badet, no, sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Good morning, Aksyon Jan and Aksyon Dorel. Greet ko lang family Emperado sa Candonibaw. Wala na ko kapangdoni, Sir Albert Ganza. May mga family kami sa Candoni mong. Bongga. Yes, Ibang level J mo mga family action dyan, no? Mga all the way, mga kaputok-putokan dito. Mga taga-candy ni Bongga. Go ahead. Go ahead. Actually, nga ako ni doon nalapaw na hindi ako kablo kundi kadadampi. Pero ang ari di sakon, Si Mel Ma'am Angie. Elizabeth Gamala. Good morning. Action John, happy listening to Malaka family ko, no, God bless. Kay Annie Raffles, good morning Action na Radyo Bacolod, happy blessed Monday sa inyo, watching live from Okinawa, Japan. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Yes. Kay John Rolf Hernaez Guadalupe. Good morning man, Juliet Kulinko. Good day, John Diaz Galanta kag nagapamati isang balita from Sultan Kudarat. Uy, yala. Bongga. May listener ka from Sultan Kudarat, Action John. Nami pag ko ni share nyo pagid mom and sir. Yes. Go na sa share sa Facebook Live para Yes. damo makalantaw. Sa mga balita. Kay Sally Condes, good morning, Action Dorel John. Good morning, Landa Sakay. Nay Diding Alsa kag JR, Inday Tingting, JR Condes family, halin kay Sally Condes. Okay. Good morning, Ev Smart Salcedo, nagapamati man sa aton Action John. Yes. Sino pa? Kaya Dina Decrepito. Good morning, Action Dorel, Action John. Greet ko lang tiya ko Marilu Aris, birthday subong. September 14, watching Facebook Live from Barangay RSB. God bless, safe to all. Happy birthday! Kay sino to kay? Marilu Aris, iyang atiya. Gerald Barbasa Servando, good morning. Patamyaw lang watching from Brunei, Action John. Brunei. Si M. Smart Salcedo, good morning, Action John and Inday Dorel. Energy. Monitor gid ko din sa inyo sa Tanza, Cavite. Salamat! Good morning kay NJ Merida Masgong, watching from Cavite mo to. Si Philip Alonsagay, good morning man sa inyo Action John and Dorel. Thanks. Kay Ma'am Suzette Plumida, good morning. Myla Dequito, nag-greet mo rin siya? Si Yes, Myla? nag-greet na siya. Okay, sige. Jean, si Sir, good morning. John Diaz, Miss Dorel, monitoring. Okay, sige, Thank standby. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34, kagkaroon sa detalye sa nagapanguna ng mga balita pungsudnon. Ginanunsyo sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga mag-umpisa na ang ahensya sa pag-hire ng 50,000 ka mga contract tracers subong nga adlaw. Matapos ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bayanihan 2. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Año, ang dugang nga 50,000 ka contract tracers makabulig sa pagtingwa sa pungsod nga mapanubo ang COVID-19 transmission kag tubtob matap na ang kagaho.
Nagpasalamat si Anyo sa kay Presidente Duterte kag sa Kongreso sa pagpain sang dako nga pondo para sa COVID-19 response. Dugang pa ni Anyo ang contact tracers i-assign sa nagkalain-lain nga contact tracing teams sa tagsa ka mga local government units. Sa karon, ang contact tracing teams amo ang composite units nga ginapangunahan sa municipal kag city health offices nga may mga miyembro halin sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Barangay Health Emergency Response Teams kag volunteers salin sa civil society organizations o kung CSOs. Naka-record naman sang 20,432 ka recoveries ang Pilipinas nga nagdala sa kabilogan nga 207,568 ka mga recoveries. Naglambot naman sa 261,216 ang kabilogan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod matapos na dugangan sang 3,372. Ang mga probinsya nga nanguna sa may madamong kaso among NCR nga may 1,307, Cavite nga may 240, Laguna nga may 207, Negros Occidental nga may 199, kag Bulacan nga may 145. Ang Pilipinas nadugangan sang 79 ka napatay bangod sa masakit nga nagdala sa kabilogan nga 4,371. May 49,277 naman ang nagapabilin nga mga aktibo nga kaso sang COVID-19. Ginanunsyo ni Justice Secretary Minardo Guevara ang Task Force PhilHealth nagapasa kay Presidente Rodrigo Duterte sang resulta sa 30 ka adlaw nga investigasyon sa mga anomalya sa State Health Insurance Agency buwas nga adlaw Lunes o kon karon nga adlaw. Sunod kay Guevara, unod sang report na aktual nga nagakatabo sa PhilHealth kag kung paano mahimo ang korupsyon sa sulod sang ahensya. Nagpamalibad naman si Guevara sa paghatag sang dugang nga detalye sa report sang Task Force. Gintapos na sang Task Force ang hearings nagligad nga semana sa riin 12 ka testigo kag resource person ang ilag ginkuhaan sang impormasyon lakip na ang mga nakabaton sang supporting documents. Dugang pa ni Guevara ginusarman sang task force ang record kag dokumento nga nakuha sa congressional investigations nga ginreport angot sa anomalya sa Philippine Health. Ginpahayag na Senator Sani Angara nga maghimo makaapekto sa desisyon sang Senado para sa pondo sa Department of Health sa 2021 ang pagpamalibad ni Health Secretary Francisco Duque III nga magpanawag sa pwesto. Sunod kay Angara sa piyak nga nakitaan sang Senado ang importansya sang pondo nga gintigana sa DOH para sa 2021 agud ang ahensya mas mapaayo ang tikang sa COVID-19 response apang mangin basehan sa gihapon ang commitment sa ahensya sa pagsabat sa pangabay sa mga mamalida kanang kalainlaing nga health sectors. Dugang pa ni Angara ginarespeto sang Senado ang panindugan ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagpabilin sa pwesto ni Duque apang ang mamamalidha paday nagabantay sa mga tikang sang tiglikom labi na sa isyu sa healthcare industry kag ginalegar isyu sa korupsyon sa PhilHealth. Una diri ang DOH nangabay sang mas dako nga pondo para sa 2021 para sa pagtinguha sa ahensya nga natuga sang COVID-19 na pandemic. Ginpahayag ni Senate Minority Leader Franklin Dillon nga iya ipangabay sa Senate Committee on Finance nga usisaon ang sobra nga pondo sa ginaduso nga 4.506 trilyones pesos nga national budget nga mahimo itap sa gobyerno agud mapunduhan ang Social Amelioration Program. Sunod kay Drilon, tuyo sini agud masiguro nga ang SAP ang ginhatag sa 18 milyones nga mga Filipino families sa dong enhanced community quarantine ang malakip sa masunod nga tuig nga pondo. Ginhimo ni Drilon ang panawagan kasunod sa pagkadiskubre sang 469 bilyones pesos nga lump sum sa ginaduso nga 2021 nga national budget nga ginbutang sa naglain-lain nga infrastructure projects sang mga mamalayda. Kag sa katapusan nga Balita National, ginanunsyo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ang Interagency Task Force on Zero Hunger ang natala na magpagwa sa National Food Policy o kon NFP sa Oktubre 16 sa dintuyo nga ma-address ang problema sa gutom sa Pilipinas. Sa Guerrero, nagporma si Presidente Rodrigo Duterte sa Task Force nga mong mag-outline sa mga prioridad kang magahimo sa roadmap agud malabot ang Zero Hunger by 2030. Sunod kay Nograles sa National Food Policy, dapat map out sang tanan nga estratehiya, programa, aktibidad, proyekto kag pulisa may kang tanan sa pagsabat sa problema sang kagutom. Dugang pa ni Nograles ang plano nga ma-achieve ang zero hunger ang magapadayon apisar sang coronavirus disease 2019 na pandemic. Lakip sa pagtalakayon ng food availability, food accessibility, nutritional aspect, food resiliency kag partisipasyon sang publiko. Aksyon Balita Morning Edition. Ag para naman sa atong mga kaasyon nga nabudlayan sa pagpamuhin
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, ang gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayo. Okay, and we're back again. And we're back again. Welcome back, Aksyon Jan. Welcome back! Welcome back, Good Aksyon Ginulin, Jan. kamusta? Good morning, beautiful Dorel and Aksyon Jan. Ako na kami Ma'am Elizabeth na kanina. kagina pa na. Annie Raffles, good morning. Aksyon Radyo Bacolod, happy and blessed Monday sa inyo watching live from Okinawa, Japan. Yes, good morning. Arigato, ma. Renan pa yung... Arigato, ya, ano na yan? Thank you. Thank you. Ang Ohayo gozaimasu. Ohayo. Greeting. Oh, luwat. Ohayo gozaimasu. Dapat ka ma, kinataw pa na mata. Masing iyagin. John Ralph Hernais Guadalupe, good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Michael Joseph Hilado, good morning, man. Mary Jane Mendoza, Michael Joseph Hilado, Juliet Colinco, good AM, Aksyon John Diaz Galantaw, kung nagpamati sa balita from Sultan Kudarat, good morning. Sally Condres, good morning, Aksyon Dorel John, good morning, Nanda kay Nay Diding Alsa, kag JR Inday Teng JR Condes family. Halin kay Sally Condesti, thank you, Gabe. Helen Heswa, Dina Decrepito, good morning, Aksyon Dorel and Aksyon John. Nag-greet ko lang tiya ko, Marilu Aris. Birthday Subong, September 14. Happy birthday kay Marilu Aris. Watching FB Live from Barangay RSB, La Carlota. God bless, keep safe to all. And Gerald Barbasa Servando, good morning, Aksyon Dorel. Patamyo watching from Brunei. Wow, Brunei. Yes, kagina na doon na-read ko na. Na-read mo na siya. So, manaog tadi. CF Smart Salcedo. Nabasa ko naman. Kay Liza Joy Amoroso, nabasa mo na siya. Wala pa. Good morning, Manda. Friend niya ko no nga si Rona Manaay. Miss yan ako, no? Wow. Sana all. Sana all na miss. Kay Carmel. Na-miss mo naman sa dahil? Sino? Si Blood. Ay, kalain. Carmela Taglok. Wala ko ginasabat ako pamangkot. Good morning, Action John! Sa Barangay 27. Good morning. Alex Monteza, good morning. Kay Felix Sapiro, black is beautiful. Yes. Wow. But too much black is charcoal. Kay Rus Flaky, be safe everyone and God bless Negros and Bacolod. Adfi Caceres, Morning Action, Radio, John and Dorel. Kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning, Action John and Action Dorel, watching from Hong Kong. Evelyn Nipomuceno, may aga, Action Dorel, kag John, keep safe everyone. Stephen Magbanwa, good morning. Dennis Malaga, good morning, Action John and Dorel. Tamyaw ko lang si Rodit Hipilano, Malaga, kag mga taga La Carlota, sang maayong aga, more power, Action Radio. Yes. Thank you. Good morning kay Vince Cabrera. Good morning kay Ma'am Elsie Sampuli Carnal. Kay Sir Fred, Ayan Fred Solas, dala sa Pahanukoy, ang sang IF Green Technology. Siya Ato ba na. lang mga may tanom tapos may fish sa dalom.
Di Ang naman. aquaponics sa bala before. Ang nag-trending na bala sa Panokoy. Okay. Lang gyapon ka balo. Sige, standby mga ka-aksyon. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. The Morning Edition. Sa aton nga Balita International, 12 ka mga tao ang napatay bangod sa natabo nga landslide sa Kathmandu, Nepal. Yara naman sa 21 ka mga tao ang missing sa landslide bangod sa lapnagon nga pag-ulan. Wala gilay nakagawa sa ilang mga pulian ang residente matapos ng kagahon na tabo ang amo nga insidente. Naibaluan umpisa pa sa Hunyo tubtub subong nga bulan sang Setyembre, nag-igo na ang landslide sa lugar nga ginkamatay sang 314 ka mga tao kag 160 ang pilason. Kagsato naman sa balita sa patag sang negosyo. Magapatuman sang rollback sa presyo sa mga produkto sang petrolyo sining adlaw. Base sa abiso sang Unioil kag Clean Fuel, may buhin nga piso sa kada litro sang ila gasolina, samtang piso kag 50 sentimos naman sa diesel. Nauna na nga nagpatuman sang oil price adjustment ang Unioil tak na lasay sang aga kahapon na Domingo, Setyembre 13. Ipatuman naman sang Clean Fuel ang ila oil price rollback sa adlaw karon nga adlaw, Setyembre 14 tak na alas 8:01 sang aga. Ginapaabot naman nga mag-anunsyo man sila sang ila panibagong price adjustments kang iban pa nga mga kompanya sang langi sa pungsod Pilipinas. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Aksyon John, familiar ka man of course no kay Janela Salvador. Yes, idol ko na sa bala. Idol mo siya Promise. gali. Promise. Promise. Nakapa-picture pa kami na before. Kami man sang actually nagkadto ni siya sa aton school sa Yeah. University sang una. Amo man nga time nga nakapa-picture ko sa iya. Kay ano siya gani, daw sila to ang Sila nag-portray sang character sang husband and wife nga si Sir Celo Magallanes. nga Kag iyang teachers partner. sang UNOR. Oo. Correct. So ato nagkadto to sila. Yes. Wala kami tiya kaabot sa UNOR ya. Di na kamo yabi. Naglakat na to ang van. So, nag-decide kami nga mahapit kami sa sikat na lang nga cake sa may lakson. Okay. For sure, mga artista galakat ginagali. Yes, As a brother, sabi talit kami to. Ah. Dito ginawa sila na uptown solo. Diba? Ako naman nga, kay nag-interview ko sa likod. Sa conference room. So, okay. nag-interview ko sila nga dawa. Bongga kapag idyagali iya. Bongga kapag idyagali iya. So, ang action dyan, kaya nag-greet sa ilang mga artista, of course. Kilala mo si Marcus Patterson? Hindi ko familiar. Pero sa itsura, nakita ko sa FB live, siya nagali. Do, foreigner? Foreigner siya? Hindi manggid. May lahi lang guro. May lahi. Lahi ano? Half German, half Shepherd. Joke! Wala ka balaw. Half German? Pati wala ka balaw siya dyan kung ano yung lahi. Silin ko gito. Silin ko gidors. So, production dyan, kay last October pa actually last year, nga though napabalita na wala nga sila na ni. Pero wala gyapon gina ako ni Janela. Kaga do gina ano lang yung private lang. Okay. Tisang Aksyon JM di atong picture gin-send ko sa imo. Ipakita taman sa aton nga mga ka-action dyan ang mga tsura sang iya nga boyfriend. Atong gahag sila nga daw. Yes, kaya ano ni sila mo na bakasyon sa Japan. Basi last year paniguro nga mga photo. Hindi mo guro pwede subong Hindi pwede guro kay wala sila naka face mask, maano pala sila karon makasuhan. Okay. So, bongga. Tapos ang iya caption, the best hags in the world from the best potato in the world. Ay, patatas! Abay action dyan, British ko nung guy. British. British ang lalaki. So, din sa nga lugar halin? British Columbia. Pati wala tayo
kabalo kandiin, di ba? Sa din, British, half Pinoy. Pinoy, gidya do ka upod sa balot, amo na So, sa. panawag niya, Brinoy. Charot na. Sige ha. Hindi. Okay, enough. Wrong. So, wrong, Pero very mo na wrong. siya, no? So, British and half Pinoy. So, Brinoy. correct. Okay. So, amo na siya action dyan. And anyway, kabalo ka naman sa issue, di ba? Kay Janela sa una sa iya former boyfriend. Oo. Te, andito na to pag ano, kay tapos naman to. Pass is naman. pass. Mana nga, be happy na Ngaway ka lang. nag-react ka. Kag-isa sa mga Pass is pass. no need to discuss. Ay, sus ko. Sus ko. Small thing. Dorel, Cabatu. So, isa sa nagtamyo si Action John, si of course, Maha Salvador, si Sofia Andres, and Chung Di, kag Dorel Cabatu. Ay, Wow! nadala. Ito talaga mo? Nagtamyaw mo ko di. Nagtamyaw ka. Kasi lang, hindi ko na magtamyaw. Okay, basibla mabalo. Sa tulo nag-interview sa akon. Di ba? Bongga. Diba? Oo. So, halungan to lang basi ang sa likod. Tada ako may magtamyaw, bala. Oo. Budlay kung siyang magtamyaw eh. Budlay. Kay Basilain. So, congratulations. Kinakaya na. Sila nga duwa. Happy lang. Okay. Okay. Sa sports, wala naging tugutan pa sang Denver Nuggets nga dalayon makasulod sa Western Conference Finals ang Los Angeles Clippers. Ini matapos nga mapatas sang Nuggets sa 3-3 nga serye ang ila best of 7 West Conference Semifinals sa National Basketball Association kung NBA sa score nga 111-98. Nanginbida sa pagdaog sang Nuggets si Nikola Jokic nga mayara sang 34 ka puntos, 14 ka rebounds, kag 7 ka assist samtang mayara naman sang 21 ka puntos si Jamal Murray. Naglabot pa sa 16 puntos ang abansi ng Clippers sa first half. Sang hampang tubtob na kabawi ang Nuggets sa pagsulod sa second half. Nakakuha naman sang 33 ka puntos, 6 ka rebounds, kag 3 ka assist si Paul George. Samtang mayara sang 25 ka puntos, 8 ka rebounds, kag 5 ka assist si Kawhi Leonard. Ginako naman ni Jokic nga wala sa ila ang pressure jog. Kag ini ang yara sa Clippers mangod isa pa o kung isa ka pagdaog na lamang ang kinahanglan agud makasulod sa ginatawag Conference Finals. Balita Espesyal! Here we go! Alright! Energy! Good morning! Mayong aga sa tatanan nga mga ka-aksyon. Yes! So, subong nga Action John, nga gawon taton time, kado ka, naged, ginalagas na ng ged. So, ito istorya Action John, ini ba lang mga panumdum, magun makalikaw sa virus samtang yara kita sa ato nga workplace or trabaho. Okay. So, una Action John, kay isa gini sa importante gid subong Action John, ato nga personal hygiene gid subong nga paghalong gid sa aton ikay lawas. So una Action John, kung magsulod ka kuno, kung ara ka sa entrance, hindi ka kuno malipat nga di ba kabahin na ginasubong ang pag-check sang body temperature. So siguraduhon mo man Action John, ang magluwas nga nakapacheck ka sang body temperature, siguraduhon mo mga na-disinfect mo ang imo sapatos. Di ba may ara man da sa ano gitawag sina? Foot bath. Naman na siya. I-ano mo dana, ibabad-babad mo dana. Hindi ka doon naglabay ka lang bala kag kisa kinalakaran pa na. So ibabad-babad, bisan tap-tap lang amo na. Kaya para Action John, kung ano man tong basi may nadala ka to nga manatapakan ka nga do. Kung sa Bisaya pa dili ingon nato. Dili na to mabalaan. Dili ingon nato Action John, matapakan mo. So nadala mo sa imo office, diba si maglapta. Correct? Okay, oo. So next Action John, samtang yara ka sa trabaho, regular mo man nga i-disinfect ang imong nga work area. Abo man kung may kaugalingon ka nga telepono, imo ID, imo eyewear, tanan-tanan gidya magsulod ka before ka magwa. Kung halin ka ba sa gwa, masulod sa imo nga work, umuna i-disinfect mo na gali tanan-tanan. Basta siguraduhon mo lang, kung mag-disinfect ka, hindi nga pa sa mata mong eyeglass. Ay, hindi ko. Doka lang alam mo siya magamuna. Kaya meron kisa nyo pahapos, alcohol o spray lang tayo. Tindi siya mo. Kaya basi ma-infect ang mata mo. Pwede pa rin mo, ubang mo na yung bayo kag sa gwa? Sprayhan, no?
Pero Grabe na ginaya. okay na naguro kaysa naman nga mabala mo nga infect nga may virus, di ba? Correct. So, mo na siya. Itadlo mo, kabalo ka naman kung paano tinlo. Ano sa may mga eyeglasses, Hindi Pero ko nakarelate kaya wala ko eyeglass. Pero basta mag-disinfect kaya, not to the point, ibabad mo nga buo-buo. Ay, hindi action siya. Ito ka spray-spray Pero lang. meron kisa, di ba, mga bloopers, bala nga pakita alcohol, buo-buo. Hindi pa na muna. Kasi maguba ang imo nga, Or eyeglass. ang bayo dapat spray lang. Kaya kung bayo, actually kung alcohol, dasig mo lang magmala eh. Oo. Mga pila lang ka minutes mo sa alcohol, ara sa imo nga bayo. Pero Gamala kung siya. ibabad mo yung bayo mo sa alcohol, hindi kita mamalaya. Ay, hindi. Wala siya pagdugay. Patiga mo ka na karon, no? Gani. Na. Gano? Gawin. Abaw! Talaka. So, next, pagpuli mo sa inyo balay, kung sang una, diretso-diretso, ka din sa imo kwarto, higda, amo na, himon mo sa action dyan, i-ano mo gidana yung mga sapatos, i-disinfect, i-sanitize imo mga bag, face shield, or tanan-tanan. Tapos, maligo ka gid action dyan. Especially kung nag-public transpo ka. Importante, yun na. Yes, correct. So, amo na siya subong ang kinanglan, ginaton action dyan. Lain sa una, pungkot na din sa sofa, lantaw TV or what. Subong ya dapat paway-way, tapos ligo ka das. Tapos sagwa ka sa inyo balay, maligo. Dapat ma-prepare ka das ang kung may gripo, kamo das sagwa. May kilala ko gani nga magabot. Bisan banay, bisan sino mga miyembro pamilya, pag-abot na sila balay, madiretso na sa din sa CR. May gina-prepare na nga daan na towel, bayo, Ara ba gina-inform na ahead ang ilang ang iasawa nga mapuli na siya. Tapos way na sa gahapit any route. Ang nami lang kay balay pag gate is diretso ka ng CR dayon. So madiretso sa CR, hindi ka pwede ka hapit-hapit kundin. So meaning wala pa wayway. Ligo diretso. Dapat mapaway man action dyan. Kasi kung halin sa initan, ka Or magkirig-kirig pwede, ka na karon. pero nga ginasuggest nga kung magpaway ka, it's a sulod ka sa lakyan mo, Dito paway ako ka dadanay. Kung may salakyan Kung may ka. salakyan. Kung wala sa Kalahin buwa mo ka lang. kalahin mo guro kung sa jeep ko. Nung pundo ko diyan, ikaw paway mo. Kalaway guro, no? Or sa guwa sa balay nyo, be. Or may- ara ka sa put bath. May Diba? table katabi sa sa inyo balay. Tapos may Pulupong ko puno na. sang kahoy. Tapos makapaway ka. Oyay ka. Basta ang temperature naman sa imo lawas, bala normal. Kaya kung gabi init, maligo ka dayon. Kill. Okay. Sa Diba? mga gapong-gapong ko ka, panumdom ka to, ano kakatabo sa palibot. No. Panumdom ka sa ano ka makamiga, dumumamo Amo na na. wala. Gawi ba? Panumdom mo. May hugot kaya sa mama na, no? Oo. Or ang sa likod ko, may hugot. Away ko to yan nagambal. Wala. Away ko to yan nagambal. Ikaw to yan nagambal. Sige. Kaya basic, para malampusan niya tayo. So, ang last action dyan, i-dispose gina nga yung face mask. Especially ang mga disposable. Oo. Diba? Kaya mara cloth ginalabhan na yan nila. Yung pro after sinalabhan mo gina siya. Tapos, action dyan, magkakas ka sa face mask mo, hindi mo na pag-uyatan ang sadri balaw. Sa atubang. Dapat, ang nakaano lang sa imong Higot? Ang talinggan. Ano tama Talinggan? Talinggan. Combination sa talonggan kay talinga. Talinggan. Talinga or Oo, dulunggan sa dulunggan. Mabisaya. So pagkakas mo na, ihaboy mo siya dayon. Okay? Pero ginobra na, si Bessie Marnie, Ginagunting. ginashare ko ginagunting yung pag ginaiya. Ako man ginagunting mo. Pero dapat may kaugalingon kagagunting para sa face mask. Oo. Kaya basta naging gunting mo to sa face mask, gunting mo din sa pagkaon mo to, di ba? Oo, sa bagay. Oo, so mo na siya. So, pero kung bisan gamay lang guro gunting, okay naman na siya. Pwede na siya. At sige action dyan, mga reminders na siya. Yes. Para maging safety kita gyapon tubtub matapos ang pandemya. Okay. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:58. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal, national, international sports kag artista. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Lunes kita sa Setyembre 14, tuig 2020. Mga ka-aksyon, 102 days na lang antes ang adas ng Pasko, kag 109 days na lang before 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Art Tayhupon. Saliwat kamay inyong mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Ako naman Aksyon John Diaz. Una sa bato sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.